Mayong hapon, mga kauturan ko ay Kristo. Yaring ato mga tensyones para sa pagsulog naton sang Domingo sang Pentecostes. Para sa kalagdanday Gloria, Susana, Luisa, kag Jenny, offered by Josie Arroyo. Jesse Arroyo. Para sa kalagdanday Simplicio Senior, Simplicio Junior, Johnny, kag James Senior, offered by Mr. and Mrs. Jose Talanas Tibajares. Para sa kalag ni Estelita, kag Fernando, offered by Malan and De La Torre family. Para sa kalagdanday Delphin Senior, Dolores, Delphin Junior, Archie, kag Antonio, offered by Joanne Capauan. Para sa kalagdanday Jonah, Teresita, Nerio, Nilo, Josephine, kag Willie Boy, offered by Nancy Capauan. Para sa kalagdanday Edgardo, Ana, kag Corazon, offered by Mr. and Mrs. Edith Escarrera and family. Para sa kalag ni Severo Jr., offered by Pison family. Para sa kalagdanday Antonio, Art, Joel, kag Mila, offered by Teresa Chanyo and children. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. Elvis Ramos and family for all the blessings received and good health. Thanksgiving is offered by Kian Nair Dorado on his 9th birthday today, offered by Nakaya family. Thanksgiving is offered by Apollonia Tabuyok on her 90th birthday last June 5, offered by Tabuyok and Martinez family. Thanksgiving is offered by Yael Escarrera on his 7th birthday today, offered by Teresa Escarrera and family. Kag ang ato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Mrs. Venus Luxin and family, Mr. and Mrs. Connie Dador and family, Mrs. Evelina Salem and family, Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Leonor Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Nelson Capauan and family, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, kag Mr. and Mrs. Roger Amagen and family. Sa iya pagbalik sa amay, ginpadala ni Ginoong Hesus ang Espiritu Santo, ang mananabang nga magaupod sa tanan nga mga tumuloo samtang ginapadayon ang misyon ni Jesus nga ibantala ang maayong balita sa bug-os nga kalibutan. Ang Pentecostes, bag-o nga pagsugod para sa aton tanan. Subong sa mga apostoles, ginatagan kita sing kusog agud ibantala ang maayong balita sa aton panahon. Sa piyesta sang Pentecostes, ginasaulog man bilang kadlawan sang simbahan, ang katauhan sang Dios, ang Espiritu Santo, ginahatag gikan sa kaitaasan bilang ginhawa, nga ginhalinan sa kabuhi para sa kalibutan, sa simbahan kay sa bug-os nga katauhan. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father John Tadifa, palyag magtindog ang tanan.
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo iyara sa inyo. Mga utod, kililahon natin ang ating mga sala. Ago naman yung takos kita sa pagselebrar, siningbalaan ng mga misteryo sa atong pagsaulog sang Piesta Solemne sang Pentecostes. Ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles kay Maria Santissima. Tanan kita, nagakonfesar ko sa Diyos nga makagahom mo sa tanan. Kaya sa inyo mga utod, kaya nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kaya sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako, kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghiles ka mga santos. Na sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay na maluoy sa ato ng Diyos nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang ato mga sala, pwedeng kita niya, padulong sa kabuhi, na wala sa katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Sa duta paghidadit sa mga tao na iya nahamutan. O Ginoong Diyos, Hari ng langit mo, Diyos nga Amay, makagagang sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitasan. Nagayaw kami sa imo, nagapagmulahan kami, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami, nagapasalamat kami. Himaya sa Diyos,
himaya sa Diyos sa kahit taasan. Yesu Kristo, buntong na anak sa amay, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Sa buos ang Diyos na ay mabuhay ka sa amo. Hanggang sa Diyos, himaya sa Diyos, kahit taasan. Santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing na tao, Yesu Kristo, bukod sa Espiritu Santo, sa inayos ng Diyos naman. Amen. Maya sa Diyos, himaya sa Diyos, nangamuyo kita. O Diyos nga manamay, imaging pasantos ang imo Santa Iglesia, minalapnag sa bukos sa kalibutan, pagi sa misteryo nga amon ginasaulog sa karon nga adlaw. Ibubo ang mga bugay sa imo Espiritu Santo, sa tanan nga mga tao sa bugos nga duta, kagimua sa mga tagipusoon sa mga tumuloo, ang imo sadtuan ay ginhimo, sa ginsuguran sa pagwali sa maayong balita. Ginapangayo namin ni sa imo, pagis kay Yesu Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Ang pagbasa gikan sa mga binuhatan sang mga apostoles. Sang pag-abot sang adlaw sang Pentecostes, ang tanan nga mga tumuluon nagtipon sa isa ka lugar. Sa hinali may nahadunos halin sa langit, nga dahuyop sang mabaskog nga hangin. Nagtugob ini sa bugos nga balay, sa diin sila nagapungko. Dayon nakita nila ang kalayo nga kuntulokon do mga dila nga nagtungtong sa tagsa-tagsa sa ila. Naputan sila tanan sa Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lengguwahe suno sa ginhat sa ila,
sang espiritu nga ihambal. Sadto nga tion, may nampuon nga mga Hudeyo nga nagaistar sa Jerusalem nga nagikan sa tanan nga mga pungsod sang kalibutan. Sang pagkabati nila sini nga ginahod, madamo nga mga tawo ang nagtilipon. Natingala gid sila sang mabatian sang tagsa-tagsa sa ila, nga mga tumuloo, nagahambal sang ila kaugalingon nga lingwahe. Sa ila katingala, nagsiling sila, hindi bala mga taga Galilea, ining mga nagahambal? Nga karon mabatian ta sila nga nagahambal sa aton mga lingwahe. Kita mga taga Parto, Medo, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, kagsasakop sang Libya, nga malapit sa Cyrene. Ang iban sa aton halin sa Roma, mga Hudeyo kag mga Hentel, nga nakonverter sa pagtuluhan sa mga Hudeyo. Ang iban sa aton halin sa Creta kag Arabia, pero tanan kita makabati sa ila nga nagahambal sa aton kaugalingon nga mga lingwahe, nanungod sang dalagko nga mga binuhatan sang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo kag baguha ang dagway sang kalibutan. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo, kag baguha ang dagway sang kalibutan. Dayawa ang Ginoo o kalagko, o Ginoo nga akon Dios, daw ano kagamhanan sa imo. Napanaptan ikaw sang pagkahalangdon kag himaya. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo, kag baguha ang dagway sang kalibutan. Madamo nga mga butang ang imo ginhimo o Ginoo, daw ano kaalam sang imo paghimo sinitanan, ang duta na puno sang imo mga tinuga. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo, kag baguha ang dagway sang kalibutan. Kung magpalayo ka, nagakahadlok sila. Kung tunggan mo ang imo paginhawa, nagakamatay sila. Kag nagabalik sila sa duta nga ila ginhalinan. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo, kag baguha ang dagway sang kalibutan. Kabay nga magpadayon ang himaya sang Ginoo sa walay katapusan. Kabay nga magkalipay ang Ginoo sa iya mga binuhatan. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo, kag baguha ang dagway sang kalibutan. Kabay nga mahamutan niya ang akon ambahanon, kay ginahatagan niya ko sing kalipay. Ipadala ang imo espiritu o Ginoo, kag baguha ang dagway sang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Corinto. Gani, luyag ko nga inyo mahibaluan nga wala sing tao nga ginatuytoyan sang Espiritu sang Dios nga makasiling pakamalauton sa Jesus. Kag wala man sing tao nga makasiling sa Jesus Ginoo. Kung wala siya ginatuytoyi sang Espiritu Santo. May nanari-sari nga mga bagay nga espirituhanon, pero amo man nga espiritu ang nagahatag sinitanan. May nanuhay-tuhay nga mga paagi sang pag-alagad, pero amo man nga Ginoo ang ginaalagad. May nanuhay-tuhay nga mga ikasarang sa pag-alagad, pero amo man nga Dios ang nagahatag sa tagsa-tagsa sang nanuhay-tuhay nga mga ikasarang sa pag-alagad. Ang tagsa-tagsa, ginahatagan sang pagpamatuod sang presensya sang Espiritu para sa kayuhan sang tanan. Kay si Kristo, kasubong sang isa kalawas nga may madamo nga mga bahin. Bisan may madamo ini nga mga bahin, pero isa lang ini kalawas. Sa amuman nga bagay, kita tanan, mga Hudeyo o mga Hintal, mga ulipon,
ukon mga hilway, ginbautisuhan sa amuman nga espiritu. Agud mangin isa kita kalawas, kakita tanan ginhatagan sa amuman nga espiritu sa aton mga tagipusoon. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Panig magtindog ang tanan. Sekwensya. Karika o Espiritu Santo, kagikan sa langit, imo ipadala ang silak sang imo kapawa o amay sa mga imol, karika. Karika sa mga bugay, pagpuga o iwag sang amon kasing-kasing, karika. Ikaw ang labing maayo nga manuglipay, ang matamis nga dinapit sang kalagnamon, taghatag sang kabugnaw nga masulhay, ang palahuwayan sa pagpangabudlay, ang dupoy-dupoy sa tingadlaw, sa nagahibi, ikaw ang kalipay. O labing santos nga iwag, imupunon, tubtub sa kalibuturan sang tagipusoon. Kami nga sa imo nagmatinuohon, kung wala ang imo pagbulig, wala sing mahimo ang tao. Wala sing butang nga maayo, hugasi ang mga nadagtaan, bunyagi ang mga mamala, ang mga masakit ayuha. Buyo ka ang nagapakatiga, ang mga matugnaw painita, ang mga nagtalang, pwede sila ihatag sa imo, mga tumuluo, kami tanan nga nagasalig sa imo. Ang pito ka mga bugay nga sagrado, hatagi sila sing balos sang ila bertudes, hatagi sila sing dungkaan sang kaluwasan, hatagi sila sing kalipay nga way katapusan. Karika o Espiritu Santo, punang tagipusoon sang imo mga tumuluo, kapagdabdaba sa ila ang kalayo sang imo gugma. Ang Ginoo ay yara sa inyo. Balason, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Juan. Gabi na sadto, sang Domingo nga adlaw, nagtipo na magintutunan sa isa ka balay ka nagpanarangka sila sa portahan, kay nahadlok sila sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Dayon sa Jesus nag-abot, nagtindog sa tunga nila, nagsiling siya, pagkidait sa inyo. Sa makasiling siya sini, ginakita niya sa ila ang iya makamot ang iya kilid. Dako ginangkalipay sa magintutunan sa makita nila ang Ginoo. Sa Jesus nagsiling liwat sa ila, ang pagidait sa inyo, subong nga may nagpadala sa akon sa kalibutan. Ako man, nagapadala sa inyo sa kalibutan. Kag sa makasiling siya sini, ginhuipan niya sila kag ginsinganan. Batunan ninyo ang Espiritu Santo. Kung ginapatawad ninyo ang mga sala sa bisan sino, ang Diyos man nagapatawad sa ila. Kung wala ninyo ginapatawad sila, ang Diyos wala man nagapatawad sa ila. Ang Ebanghelyo sang Ginoo.
Una, ang Espiritu Santo. Receive the Holy Spirit. Amo ini, ang mga pulong nga ginsambit sa atong Ginoong Hesus sa iyang magintutunan, matapos siya mabanhaw. Apang basi kung magalibog ang atong nga ulo, kung ang atong gipamangkuton, saan o gibala nagkunsad ang Espiritu Santo. 3 na kaadlaw matapos ang atong Ginoo nga napatay, sang siya nabanhaw, o kung sa ika-50 nga adlaw, matapos siya nga nabanhaw. Kaya ang mga istorya nga aton ginpamatian sa mga balasahon, may kasubong nga hindi pagsantuanay sang hitabo. Sunod kay San Juan, 3 kaadlaw matapos ang Ginoo nga napatay. Sunod kay San Lucas, sa 50 nga adlaw, sa adlaw sang Pentecostes. Hinigugma nga mga utod, aton nga dumdumon, nga hindi naton pagprisuhan ang aton kaugalingon sa ginakabig naton historical accuracy o kon exactness. Ang kamaturan nagapabilin ng aton Ginoo naghatag sang bugay sang Espiritu Santo sa iya magitunan. Kung saan uman ina natabo, hindi na ina masyado nga problema. Do kasubong bala, nga kung ginatagan ikaw sa regalo, kung kaisang lipatan mo naman lang kung saan o ginhatag, ang importante nga may nabaton ikaw. Pagkaninigog mga utod, diri, kagsa nasiling ko na, hindi na ito pagpisuhan ang atong kaugalingon sa sining nagabungguanay nga mga istorya sa santo sa kasulatan. Ang kapatian, ang atong Ginoo nagpadala o kung nagbugay sa Espiritu Santo sa iya mga gitutunan. Batunan ninyo ang Espiritu Santo. Ang ini ang aton man nga ginapamatian, kaginahambal sa aton o kung sa aton sang obispo o kung sang pari nga naga-konfirmar sa aton. Ginahambalan kita batuna ang regalo sang Espiritu Santo. Pinigog mga utod, sa kadamo-damo nga mga regalo nga sarang mahatag sa aton sang Espiritu Santo, ano ba ang aton pwede nga mahuptan, nga maging malapit kag kinahanglanon naton? Sa nahauna nga balasahon, nabatian nato ng istorya, binuhatan sa mga apostoles, sa sining adlaw sa Pentecostes, may nakalain-lain nga mga rasa sang tao ang nagatipon sa Jerusalem, apang sa maghambal ang magitutunan, naintindihan nila. Ini nga hitabo, nagapadumdum sa aton sa isa pagita hitabo, pagdaan nga kasulatan, sa libro sang Genesis, diin ang mga tao sa ilabugal nagsiling, mapatindog kita sang tore, agod nga malambot naton ang ginaisaran o kung ginatiniran sang Dios. Ang tore sang Babel, ang tore nga nagarepresentar sang pagkahambog o kung pagkamaiyaiyahon, pagkasakon sang tao. Ang natabo dito, naibaluan naton, naging pa sa langisag sila sang Dios paagi sa paghatag sa ila sa kalain-lain nga mga lingwahe sa bagay nga hindi na sila mag-intindihanay kaya nag-alaplaag sila. Karon nabatian naton lain-lain ang ila lingwahe apang naintindihan nila ang ginahambal sa mahal nga mga gintutunan. Mga utod, balikan natin anay kung daw ano ka-importante ang lingwahe, kag kung paano ini magdalas ton sang hindi pag-intindihanay. Duha ka istorya. Una, sa anay, may mga seminarista
sa St. Joseph Regional Seminary nga halin sa Romblon. Dayon may seminarista nga halin sa Iloilo nga ginhagad nila one time nga magkadto ka magpamasyar man sa ilang lugar dito sa Romblon. Nagasakay sila sa barko kag nagsinggit ang ilong nga seminarista pating samtang nagatangla sa langit. Apang samtang nagatangla siya sa ibabaw, sa nagasinggit siya nga pating, ang seminarista nga taga Romblon nagatulok sa tubig. Kailain gali. Ang pating sa aton nga galupad. Ang ilang pating niya nagalangoy. Bagis gali, no? Ano pa kay wala sila magsantuanay. Ang isa nagatulok sa dagat kaya siling wala man, no? Siling sa isa nakadamo sa pating nga nagalupad, no? Amo na to nag-insindihanay sila, no? Another story. May isa ka driver nga alog. Ang iya konduktor Ilonggo. Karon na madulom-dulom. Liko sila. Nag-atras. Siling sa driver nga alog. Pakisa natin Tagalog natin. No? Sabihan mo ako kapag bangga na tayo. No? Okay. Siling man sa Ilonggo, kaya hindi man sa makasigawan mag Tagalog, sinyas lang, okay. No, karon atras na, no? Medyo madulong-dulong. Kasinggit ang alog nga driver, siling niya, kasya? Siling man sa Ilonggo, konduktor, kasya? Nakatras pagid ang driver nga alog. Todo nagsakit sa konduktor nga Ilonggo. Kasya. No? Sige gamay kay ti kasya tunog kasinggit nga kasya mo. No? Sa ngulihi naglagpo, nakabunggo. Init ulo sang driver nga alog. Sabi ko na sa iyo, sabihan mo ako kapag bangga na tayo. Siling isang konduktor. Kinapasinggit ko nga kasya, way ka man kita mati, no? Gani mo kay kasya nga kahoy, ara na, no? Hinigog mga utuboo, if we speak different languages, we will not understand each other. Hinigog mga utod, amo ining dako nga bugay, nga ginahatag sa Espiritu Santo sa aton. Ginapa, hambal niya kita sang lingwahe nga mas maintindihan sa isa kag isa. May isa ka lingwahe. More than what we call the literal language, Karaya, Latin, Italian, Russian. Nagmadamo pa, nga pwede nato mahambal, kag pwede nga magadalas aton nga mag-intindihanay. Isa ka bes, may ginistorya ako nga babae, nga ang iyang nobyo, Koreano. Siling ko, ti, intindihanay man ka mo? Nga padre, no, intindi man. Ti, paano na palakadla ko mag-uptanay ka mo, kay lain imo lingwahe, lain man ang iya? Ang siling niya, padre, kung nagapalanggaanay kami, maintindihanay man kami sinaa. No? We love each other, we will understand each other. Husto. When we speak but one language of love, we will understand each other. Kagamo ini ang ginadala sang Espiritu Santo sa aton. Sa bagay nga amuman ini, ang una nga ginpahayag sa aton Ginoo, to speak of the Spirit. Siling niya, paghidait. Buot silingon, ginapatawad ko kamo. Ginhambalan niya iya magintuton, ang matapos ninyo ako ginpalagyuhan, sang ako nagkasakit, paghidait. Patawad. Palangga ko kamo.
Hinigugma nga mautod, oo. If we speak but one language of love, we will understand each other. Pero bisan pariyo ang atong lingwahe literal, kung wala ini sa ginadala nga paghigugma, mas nagit nga hindi kita mag-intindihanay. Kabay pa kasi sing piyesta sang Pentecostes sa ato pagpauli sa ato mga punuyan. Ihambal naton ang isa ka pulong nga mas magaintindihanay kita. Kabay pa, ini nga lingwahe, amo ang lingwahe sa paghigugma. Siling Latin dictum, amor vincit omnia, love conquers all. Oo, ang atong Ginoo, bisan pa ang nagyaguta sa iya. Gitkitaan niya sa paghigugma. Kag sila nagkambyo. Ang makawat na ginlansag upod sa iya. Ang mga tao na nagdupla ka nagyaguta sa iya, anong iya sabat? Amay patawara sila. Kaya wala sila makahibalo sa ila ginahimo. Oo, love conquers all. Kung ginayaguta, kag ginapasipalahan kita, do ka nami magbalos. Kay siling naton, pierde kita karon. Pero hinigog mga utod, ang tuod-tuod niya pierde amo. Nga kung nagapatukar sila sang sunata sang kaakig, pagyaguta, pagpipala, kag kita man nagasaot. No? Testingin ni wala, kung may nagapangakig sa imo, hipos ka lang. Hindi ka gid magsabat-ab. Mas pagid nga nagainit ang ulo yan. No? Kaya wala ka nagasabat. No? Kaya wala sa sangkwaon. No? Hindi lang magsabat. No? Ayhan sa mata sa kalibutan daw, pierde kita. Pero kung ginihimo natin ini, kasubong sa aton Ginoo, ginapapangibabaw naton ang paghigugma nga maglutos bisan pa sang do ano kalain nga tagipusoon. Amor vincit omnia. Let us speak the language of love, the gift of the Spirit, that we will understand and live in harmony with one another. Amen. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga magkagahom sa tanan. Magubuhat sa langit kay sang buta. Nagatuwa ko kay Jesucristo nga anak, kabugto nga atong Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugunuton siya Pilato. Ginlansang sa krus na patay kaginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatukaadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit na nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, magkagahom sa tanan. Gikan dito makaripa sa liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo at Santa Iglesia Katolika sa gitakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi na wala sa katapusan. Amen. Mga muya kita labing hinigog mga utod sa Ginoo. Ano ng Espiritu sa Amay ka sa anak, mag-abot ka magkabuhi sa aton, ka sa bukos ng simbahan. Ang aton sabat, ipadala ang imong Espiritu o Ginoo. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo. Agud nga ang simbahan, magsunod sing may kaisog, sang pagtuytoy sang Espiritu Santo, paagi sa pagpamati, kag pagpanilag, sa mga ginapatimaan sang panahon, nagapangalaba kami. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo. Agud nga ang Espiritu Santo, magpahiusa sa mga pungsod sang kalibutan, sa talikala sang pag-inabyanay, kag bunayag nga pagbinuligay, agud nga mabag-o ang katilingban sa mga tawo sa sasaran sang paghigugma kag katarungan,
nagapangalaba kami. Ipadala ang imong Espiritu, O Ginoo. Agud nga ang tanan nga wala na nagakabuhi, suno sa ila pagtuluhan, mabag-o sang Espiritu, kag masanagan ng ila huna-huna, kag matuytoyan ang ila kabubuton, nagapangalaba kami. Ipadala ang imong Espiritu, O Ginoo. Agud nga ang tanan, kami maghiusa sa tigipusoon kag kalag, kag magpamati sa Espiritu Santo, nga nagahambal sa aton kag sa simbahan, nagapangalaba kami. Ipadala ang imo Espiritu, O Ginoo. Agud ang mga nagamasakit, mahatagan sang madali nga pag-ayo kag kapahuwayan nga dayon sa mga nagtaliwana, nagapangalaba kami. Ipadala ang imo Espiritu, O Ginoo. O Ginoo, nagapasalamat kami sa imo. Kay imo ginpadala sa amon ang imo Espiritu. Hatagi kami sa pusod kakaalam nga ina sining Espiritu. Agod nga sa tion sa pagtilaw kapag sulay, magpanaks kami nanganungod sa imo kamatuotan kapag higugma. Ngayon naman yun sa imo, pagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Going to greatness, the trees on the hill. Spirit of God in a finger of morning. Fill the earth, bring it to bed and blow where you will. Blow, blow, blow till I meet the breath of the Spirit blowing in me. Down in the meadows, the willows are moaning. Sheep in the pasture land cannot lie still. Spirit of God, creation is groaning. Fill the earth, bring it to birth and blow where you will. Blow till I be the breath of the Spirit blowing in me. Spirit of God in the clear running water, blowing to greatness the trees on the hill. Spirit of God in the finger of morning, fill the earth, bring it to birth and blow where you will. Blow, blow, blow till I be the breath of the Spirit blowing in me. Down in the meadows, the willows are moaning. Sheep in the pasture land cannot lie still. Spirit of God, creation is groaning. Fill the earth, bring it to birth and blow where you will. Blow, blow, blow till I be the breath of the Spirit blowing in me. Magpangamuyo ka mo mga utod, ako na akong kaginong sakripisyo, mga mutanunta sang Dios, amay nga makaragahom sa tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa mga kamot, sa kanayuan kimayan sa ngalan, sa tunmat kapuslanan kisabugos ng nga Santa Iglesia. O Dios, kabay nga sinusagin saad sang imo anak, ang Espiritu Santo makapahangupagid sa amon,
Sa misteryo sining sakripisyo, kamagtulo sa amon sang bugo sa kamatuoran, pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagangay gid, ikaw kagapuslanon sa amon kaliwasan, nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo, o Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kagulay katapusan nga Dios. Kaya sa paghimpit sa misteryo Pascual, imo ginpadala karon nga adlaw ang Espiritu Santo sa mga tawo, nga bangod sa ila pagiliusa kay Kristo, imo ginayok bilang mga anak. Amo ini ang Espiritu nga sa ginsuguran sang simbahan, napakilala sa iyong pagkadiyos sa tanan nga mga kapungsuran, ka nagpahiusa paagi sa isa lamang kapagtuo sa atong ginpalaptas ang sala, paagi sa nakalain-lain nga mga lingwahe. Tungod sini, ang bugos sa kalibutan, nagahinugyaw sa may dako nga pagkinalipay. Ang mga angheles, ang mga arkangheles, kang nagaamba sa kalantahon sa imoy himaya nga nagasiling. Santo, ang Ginoong Diyos ang mga ehersito, ang langit at ang duta, sa imo nga himaya. Sa kahit taasan, nagkakali sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahit taasan. Kahit taasan. Santos ikaw nga tulo Ginoo, kagtuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang iyong Espiritu sa pagpasantos ng mga dulot, ang mahimo ini para sa amon nga lawas kagdugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iyagin baton sa kinabubuton, iyagin kuha, kagin pamihak-pihak at tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kanya inigin panagtag sa iyong magintutonan nga nagasiling, magkuha kamutanan kag magkaon sini, kay ini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis na nagapasalamat liwat, kaya naging palibot sa iyong magintutonan na nagasiling. Magkuha kamutanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kaya mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kagwalay katapusan na kasugtanan, nga igaula para sa inyo, kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan.
Ang misteryo sang pagtuo. Gani ramay, amang ginahalad sa imo ning tinapay sa kabuhi kag gining kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapagkabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga tako sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginuodong dumang imo simbahan na lapnag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa paghigugma po sa among Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga si Medefil, sa tanan na kaparian. Dumduma ang mga sakop sa among katilingban nga nagpaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabian. Bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawang. Kaluoy man kami kaya diri karon nagatambong ag maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Ilois ng Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kasi tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagahom, sa kaysan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kaghimaya, sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Tungod kay sugo sa ato manluluwas, mga muyo kita puno sa pagsalig sa nasaging tudlo sa aton. Mayaro ka sa mga pagdayamon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta. Sang sa langit, hatagan mo kami niyan, singkanunanon sa matag adlaw, at patawaran mo kami sa mga sala. Siling nga ginapatawad namo ang mga nakasala sa amon, kabili mo kami ipagdaon sa mga luwason mo kami sa kalaon,
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatay kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman, na magabalik sa Jesucristo nga among manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagidait, ginabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait, kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtanda amon mga sala, kuning pagtuo sa imo simbahan. Kag sino sa imo ginsiling, hatagi siya sa pagidait at paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, ilagi hapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace. Nagawala ka sa mga salat sa kalibutan. Nagawala ka sa mga salat sa kalibutan. Mga utod yari ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulangan ang mga nadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo din ako takos sa magsulit ka sa akong tuluyan, ang pangimit lang lamang sa katulong kamagayang akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balaan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag.
Balik magtindog ang tanan. Mamuyok kita. O Diyos, imo ginatag sa imo simbahan ng mga bugay nga langit nun. Bantayan ang imo ginatag sa iya. Agod ng Espiritu Santo magpabakod sa among tagipusoon. Kang pagkalawat nga amon ginbaton. Magpatigayon para sa amon sa kaluwasan. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Balik maglingkod sa makadali para sa malipot niya pahibalo. Sa masunod niya Domingo, aton sa lugon ang Santissima Trinidad, akon Holy Trinity. So diri sa aton chapel, sa gihapon, magpatigay kita sa Santos nga Misa, Sabado, alas 6 ang takna sa gabi. Anticipated Mass. Kag subong man, kung sino ang maluyag nga magkuha sang Los Disposorios, ini ang official nga magasin sa aton niya parokya. So ara sa lamisa kay kita Grace ni Losma, kuha lang ka mo karon. Kidra nakapagkit ang mga activities dito sa aton niya parokya kay sa schedule sa mga misa naton sa aton niya parokya Esposal of Our Lady Parish sa Mandurriao. Kag subong man sa masunod niya mga sinimana o kung Domingo mag-umpisa ang nominaryo para sa Sacred Heart of Jesus. So may araman sang paghiwaton nga Santos nga Misa dito sa aton nga parokya. Madamo gid nga salamat. Balik magtindog ang tanan. Ang Ginoo ay ara sa inyo. Kapendisyonan ka mo sang Diyos nga makagahom sa tanan. Ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mautod sa may kalipay, malakat ka mo sa pagidait, nahalad ang Santos nga Misa. Alleluia, Alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, Alleluia. Sa sining adlaw, ginatapos naton ang panahon sang Pasko sa pagkabanhaw. Magabalik kita sa ordinaryo nga panahon sa masunod nga mga inadlaw. May gabi sa inyo katanan.